Executive order nga nagadumili sa pagbaliga sa makahulubog nga ilimnon. Temporaryo nga ginsuspende sang alkalde sa pagsaulog sang Dinagyang Festival. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagpakig-istorya ang mga tag-iya sa mga establishmento kay Iloilo City Mayor Jose Espinosa III. Nagpangabay ang maini nga i-lift ng Executive Order 146 o kunang mandatory closures ang tanan nga bars, nightclubs, disco bars, resto bar pagpatak sang alas 2 ng kaagahon kadungan sa pagsaulog sang Dinagyang Festival 2019. Bangod sini nagpagwa sang Executive Order ang alkalde nga temporaryo nga ginasuspende ang pagpatuman sang EO humalin sa Enero 26 tubto 28 sang kaagahon. Bagay nga ginkalipay sa mga negosyante. Bangod dugang paini nga income sa ila ilabi na nga madamo sang bisita. Mayo ang income sa among bar. Pero next week back to normal naman na. Ang mga customer parang aga sulod, at least may time pa sila yung makainom. At least matagdag mo pa. Apisan nga ginkansela ang EO, nagpasalig naman ang alkalde nga mapabili ng seguridad sa palibot, ilabi na nga may masobra 1,000 ka mga police personnel ang iga-deploy sang Iloilo City Police Office sa pagsaulog sang Dinagyang. We will have augmentation coming from GPNP Regional Office, kagang Philippine Army. May mga units kitang unusual na wide sa aton, but they will be here during the Dinagyang. Kamo ng local confidential. Ginhinyo naman ni Espinosa ang mga nagadumala sang establishmento nga mangin matinahuron sa pag-abi-abi sa mga dumuluong kag customer sa syudad. Upod kay Romel Porquilla, Zen Kilantang, One Western Visayas.